Maayong hapon, Negros. Ini ang DigiCast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update nyo kami live via Facebook ug sa amon nga YouTube channel. Kag subong mabatian nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Tatlo ka mga persona lakip ng isa ka Danish national gindakop sa pagpatay sa utod ni Mayor Teves ang Valencia Negros Oriental. Governor Lacson nagsiling ako hindi interesado ang basiwa sa water project sa probinsya, magatutok ang Negros Occidental sa iban nga options. Duha pilason sa sunog nga nagluntad sa Barangay Felisa sa Bacolod City kagabi. Banyo sa babae sa daan nga City Hall sa Bacolod, kurtina ang tabon. Kag sa good vibes, delivery riders ay nakugabulig sa pag-uswag sa isa ka online flower shop. Kinataran sa DigiCast Negros 10. Sa number 10, banyo sang babayi sa daan nga City Hall nga kurtina lang ang tabon na talana nga ipakayo sang syudad. Kortina nga pula nga nakasabit sa alambre ang nagaserbe nga portahan sa duha ka mga cubicle sa banyo sa mga babayi sa idalom sang daan nga City Hall sang Bacolod. Gani bisan mga empleyado ang wala man nanamian bangod masami, kinahanglan pa nga butungo ng kortina kung natapos na gamit ang sapiak nga cubicle. Nakalabot na ini sa igtalopangod sang City Administrator's Office kag ginpasalig sang syudad nga giliyon nga maislan sang portahan ng tabon nga kortina. Ang mga utility workers ng Old City Hall ang nagpasalig man nga butangan sa mga tanom ang mga banyo agod main kasubong inikatahom sa mga banyo sa Bacolod City Government Center. Ipausisa man sang syudad sa City Engineer's Office ang iban pa nga pasilidad sa daan nga City Hall agod ma-assess kag ma-repair ang kinahanglan nga makaayo. Sa number 9, ginapaabot nga magadangat sa masobra 2 ka milyon ang mga registered voters sa Negros Occidental nakip na sa Bacolod City. Sunod sa kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Anaroria, sa Pebrero 20 natala na ang Election Registration Board hearing nga magapat-od sang kunpilagid sa 57,000 ka mga sangguniang kabataan kag regular voter applicants ang maaprubahan. Sa ERB hearing, ginatalakay ang mga reklamo angon sa inclusion o kung exclusion sa mga nag-apply para sa ilang voters registration. Sunod kay Ananoria, nalampuwasan ang ilang kuntani target nga 50,000 ka mga voter applicants para sa December to January voter registration. Samtang mga 14,000 sunod kay Ananoria, sa 57,000 ka voter applicants ang para sa sangguniang kabataan. After ERB, submit sa Manila, tapos i-finalize siya rin naman. May final number na kita. More or less, daw malabaw kita 2 million. Sa number 8, pag-reassign sa pamuno sang General Services Office management prerogative sang alkalde. Nag-report na kay nasa Bacolod City Government Center ang anay pamuno sang General Services Office nga si Hilda Luisma para mag-turnover sa mga dokumento sa natala nga bidding sa mga inog-dispose nga government assets sang Bacolod. Si Luisma ang ginassign bilang pamuno sang City Population Office. Makaligad nga may 90 ka mga salakyan nga tubdob karon wala pa makitaan. Nagpamalibad siya nga maghatag sang pahayag angot sa iya reassignment. Pero sunod kay City Administrator Pacifico Maghari III, kabahin sang management prerogative sang alkalde ang pag-ilis sa mga nagapamuno sa mga city departments. Ginalauman karon sang alkalde nga mapadayon ang investigasyon sa mga hindi pa makitaan nga mga salakyan kag motorsiklo nga kadaman diri na assign sa Bacolod City Police Office kag pila pa ka mga empleyado sang syudad. Ang supply officer for sang GSO nga si Victor Espina among magapadayon sang inventory sa mga hindi pa makitaan nga salakyan sang syudad. Sa number 7, duwang pilason sa nagluntad nga sunog sa Barangay Felisa sa Bacolod City sang kagabi. Pilason ang isa ka pastor kag iya sini kaingod sa sunog nga nagluntad kagabi sa purok Batinumanon sa Barangay Felisa sa Bacolod City. Ang balay sang pastor nga si Sunny Soriano amo ang nasunog. Si Soriano ang nag-aguman sang minor burn sa iya nga kamot. Sugod sa BFP, nag-fluctuate ang kuryente sa sulod sang iya nga balay. Gani gin-off sini ang switch box kag siya ang may ginkayo. Sa liwat nga pag-on, iya na nakitaan nga nagakasunog na ang iya nga balay sa iya sini nga pagbalik.
Electrical in nature suno sa BFP ang gidhalinan sang sunog. Napilasan naman ang iya sinikaingod nga si Jordan Buga. Sang iya man hingagaw nga gin-off ang fuse box kag naigo ini sa nagaspark nga kuryente. 120,000 ang ginabulubanta nga halit nga natuga sang sunog. Sa number 6, may nakasaksi sa natabong nga pagpatay sa mag-amay kag isa ka babae nga nagabusong sa Banwa sang Kanduni. Apang may pagduwa-duwa ini nga magkooperar sa investigasyon sang kapulisan. Ginpahayag ni Kanduni Chief of Police Major Ruel Colanag nga may isa ka persona nga nakakita mismo kung paano ginpatay ang mga biktima nga Sanday Edmond Castro, 45 anyos, kag sa napulo ka tuig nga menor de edad sini nga bata nga lalaki. Amuman sa kay Anali Emaray Oreta, 44 anyos nga ginaligar nagabusong. Suno sa Kanduni PNP, nagaalang-alang sa pagkooperar sa investigasyon ng saksi bangod sa kabalaka sa iya sini nga seguridad. Sa madumduman, nag-ugat ang krimen sa nadulang nga karabaw nga ginapanagian sa mag-amay nga taga-barangay Haba. Nakalabot ang mga ini sa barangay Kabian matapos makabaton sang impormasyon nga mayara didto sang karabaw kag didto nagluntad ang konfrontasyon nga nagresulta sa kamatayon sang tatlo. Sa number 5, malapit 7 million pesos nga balon sa shabu ang na-recover sa Babast operation kagin patigayon sa Dumaguete City. Ginabulubanta isa ka kilo sang shabu ang na-recover kagabi isang PDEA Region 7 sa ilang kagin patigayon nga Babast operation sa sitio Candayong sa Dumaguete City, Negros Oriental. Ang shabu nga nakuha nagabalor naman sang 6.9 million pesos. Dakop sa Babast ang 54 anyos nga si Fernando Saraga. Si Saraga ang sadto naman na dakop kag karon nakagwa lang bangod sang plea bargaining agreement. 4 ka pakete sang shabu ang nakuha sa iya. Panibagong nga kaso nga violation sa Republic Act 9165 ang ipasaka batok kay Saraga. Sa number 4, mas luyag ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson ang paghimo sang executive order para sa Negros Island Region. Ini kabaylo sang pagtuga sang sub-regions. Suno kay Lacson, humalin pa man sadto, mas luyag niya ang isa ka executive order para lang masugdan ng NIR kag ang mangin tinutuyo sa ulihi among pagpasara sa isa kalay. Suno kay Lacson, hindi lang man niya mapatod kung may consultation sa tunga ni Bacolod City Mayor Albi Benitez kag sa mga kongresista sang probinsya bahin sa pagtugas sang sub-regions. Tigaylo sang EO para sa NIR nga dablag pa ginaduso sang alkalde. Suno kay Lacson, ang tinatuyo sa mga kongresista among pagtugas sang layi para sa NIR. Sa piyak nga bahin suno sa gobernador, mas nagakiigo nga tutukan ang ginapanawagan ni Governor Ruel Digamo nga equal footing sang sa magtuga pa sang bag-o nga probinsya. Para kay Lacson, dapat nga mapasalig ang Negros Oriental nga hindi sila mabutang sa disbintaha sa NIR. Just wondering if Mayor Albi is also in consultation with our legislators, no, with this idea, okay? Because we all know that our legislators or district representatives are focused on creating the NIR through a law, no? So I'm not sure about the dynamics, no, between Mayor Albi and our legislators. Sa number 3, Konseho nagreklamo matapos makabaton sa memorandum gikan sa City Administrator's Office sa Bacolod City. May report si Nico Delphi. Hindi mabaton ni Councilor Al Victor Espino nga pati ang sangguniang panunsod ang makabaton sa mga memorandum gikan sa City Administrator's Office. Gani siya nga privilege speech sa sesyon sa konseho, nanindugan siya nga hindi dapat inihimuon sang executive body bangod alalangay ang ilatag sa karesponsibilidad sa panghimanwa. With our executive legislative liaison, Mr. Chair, and express the intent of his office so that no misunderstanding will be taken from his actions by his issuance of the memorandum, Mr. Chair. Ginsiling ni Espino nga pila lang sa mga memo nga nakalabot sa iya ang bahin sa pagsuksok sang uniform kag iban pa. Has come to my attention nga kasigi sila issue sang memorandum sa sanggunian panglugsod, which I find unacceptable.
Ginpahayag naman ni City Administrator Pacifico Magari III nga masami naka-address ang mga memo sa mga city department kag mahimo na misluk sang staff ang pagpadala sang memo sa mga opisina sang katapo sang konseho. Gindugang niya nga ginarespeto niya ang konseho. Okay, usually when we say all departments, it's possible nga mo na mislook sa aton nga staff. Okay, usually it's for information to everyone. It's to inform basically. So amo na siya. Hindi siya direct sa members. Oo. Kaya we understand the separation of powers and we respect that. Wati kung kaintindi siya sa obra, dapat hindi na paghimuon eh. Ginapaabot naman sang konsehal nga kung mayara gidban sang luyag ipabutyag ang city administrator sa katapo sang konseho, mas nagakaangay nga ipaagi ini sa dialogo sa baylo nga ipaagi sa memo. Sa number 2, kung hindi man interesado ang Bacolod City Water District sa pag-avail sa bulk water project sang probinsya, ang provincial government ang magatutok na lamang sa iban pang option sini. Inisunod kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga nagsiling man nga humalin pa man sang sugod nagpahayag na nga importante ang Bacolod sa bulk water project. Hindi manigar nga ang Bacolod ang may pinakamadamo nga demand sa tubig. Mahimo suno kay Lacson na patod naman sang Basiwa nga sa palaabuton may kuhaan na sila sang supply sang tubig. Ginsiling sang gobernador nga ang tubig gikan sa bulk water project sang probinsya ang matigayon mga 3 pa ka tuig humalin subong. Kahapon ginpahayag ni Provincial Administrator Fernando Diaz nga wala sa gihapon nakapahibalo ang Basiwa sang kantidad sang tubig nga ila kinahanglan nga kuntani gamiton para sa feasibility study sang bulk water project. Suno kay Diaz sa Water Summit sadto nga ginsakdag nagpasalig ang Basiwa sang 40 MLD ukon minimal water discharge. Suno kay Diaz hindi man tubtubsan o magahulat ang probinsya sa Basiwa magapadayon ng preparasyon sang proyekto sa tanan nga aspeto. Ang Aboitiz Infra Capital ang damlag pa nagpabutyag na sang interes sa bulk water project kag nagaduso sang 2.8 billion pesos nga investment nga pagatukuron sa Talisay City. What we're saying is that this water will not be provided next month or next year. It's 3 years down the line, so they have to make sure that 3 years down the line they have other source of water. Now, how will that affect our project? Somehow it may, no, because we already told you from the very beginning, very important ang Bacolod, no, for a investor. But there are other options, and we will just have to rethink on what to do. They're playing hardball, and we will not wait for Basiwa. We will focus on Silay Talisay first, and then the other LGUs will follow. So whether or not Bacolod is on this project, we will continue because this is the promise of Governor Bong Lacson. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Arestado ang 3 ka mga persona na nakip ng isa ka foreigner nga mga sospek sa pagpatay sa utod sang mayor sang Banwa sang Valencia sa Negros Oriental. Naresto na sa kapulisan ang 3 ka mga persona nga ginatudlo sospek sa pagpatay sa kay Don Paulo Teves nga utod sang mayor sang Banwa nga si Edgar Teves Jr. Nasapwan sa Lunes sa basurahan sa barangay Kalayugan sa Valencia ang bangkay ni Teves nga naputos sang habol kag plastic bag. Maigo sang balang iya sini nga ulo. Sunod sa kay Major Roger Quijano, hepe sang Valencia PNP. Ang 3 ka mga sospek amo ang ulihi nga upod sang biktima antes ini nasapwan nga patay. Sila amo sanday Team Mowork, isa ka Danish national kag iya partner nga si Myla Ozoa Cagasan. Isa pa kang gidakop amo si John Edward Remolio. Sunod sa pulis, may nabatian nga lupok sa sulod sang ginarentahan nga balay ni Mowork kung sa diin sila nagatiner. Personal nga dumot amo ginatan-aw nga motibo sa pagpatay kay Teves. Hindi pa mahambal sa PNP kung ano ang ginawayan sa biktima kag sa mga suspetsado. Gin-file naman subong nga adlaw ang kaso nga murder batok sa 3 ka mga suspect. Ang kuana mo tan-aw na mo personal grudge, no, kay previously si Pau o kining partner na ay previous nga alitan o away. So mao ni usa sa among gitanaw nga that is personal grudges niya. Sa Good Vibes,
Nagadamo na nga nagadamo ang kliyente sa isa ka online nga flower shop sa Bacolod. Bisan ginatos nga mga orders, masarangan nila nga ma-deliver sa bulig man sa mga delivery riders nga nangin pamilya na sang tag-iya. May report si Romeo Subaldo. Si Joanne, halin sa pagkayaya sang kabataan ni Beverly Ann Luquiao Cantilier, nakatapos sa pag-eskwela kag karon, florist naman ni Ann sa Ann's Flowers Bacolod niya nga online flower shop. Siya ay nag-assist sa kay Ann sa paghimo sa mga bouquet. May admin sila nga nagabaton sa order nga si Jam, kag may 12 sila ka mga riders nga amo ang magapasiguro nga ma-deliver ang tanan nga mga order sa Valentine's Day. Ini ang pinaka masako nga adlaw sa bilog nga tuig para sa ilang nga team. Halin sa gamay nga online flower shop, amat-amat sila nga nagdako. Sa tuanay, sila langit sa iya nga mister ang nagapangamot sa paghimo sa mga bouquet kag pang-deliver sini. Tubtub nga nagdako ng ilang nga pamilya. Nag-grow na nang nag-grow hanggang sa pati yung team. Before kasi kami mag-asawa lang nung nagde-deliver. Tapos meron akong tao na gumagawa for me ng flowers. And then eventually nung pandemic, we had to switch. Kasi ang hirap na pupunta pa ako dun sa pinapagawan ko ng flowers para magpagawa. Subong, ginhimo ko. Kami na ang gahimo. Istorya ni Ann, wala nagdako ang ilang online flower shop kun wala sang riders. Sila ang yabi kun nga nabaton sa ilang mga kliyente ang ilang mga orders on time. Si Dan ang team leader sang riders, siya ang nagapasiguro nga may sistema ang delivery kag mabit nila ang mga deadline. Ako na mismo gatag sa mga riders, sa mga co-riders ko. Kung di ni-deliver, kung diin ang idulong. Tapos personally, ako man mismo is aga-deliver man. Gabulig na. Gabulig na. Kung hindi ni kaya sa riders, gagwa ko kung mag-deliver man. Antes ang Valentine's Day, diri na sila nagatinir sa balay ni Ann kay nagabulig na sila sa pagpreparar sa mga bulak. Miyara na abi sa mga early deliveries. Last year, malapit sa 300 ka mga bouquet ang ilangan na pang-deliver, halin 5 a.m. to 4 p.m. Subong, yara na malapit sa 100 ang ilangan mga orders. Wala pa mag-abot ang peak sang orderanay nga masami last minute. Sunod sa kay Ann, sa kalawigo nila kapag inupdanay, maayo na ang ilang teamwork. Even sa akin, not only sa flowers, meron ko mga personal errands. Trusted sila. Like, ano sa kanila, like, kailangan ko ng ganito, please takbuhan niyo ako. And, even like, sa akin personally, may isang rider dyan, si Mark, husband din ni Jam. Siya yung nag-take care sa akin, father, nung nasa ospital. Ultimo hanggang sa dying bed ng papa ko. Siya yung nandoon. Kasi pandemic yun eh. Matugay ko sa isa ka business or ubra kung ang mismo employer pinapalangga ng employee. So, muna dapat ang relationship na. Para kay Ann, importante nga ginasaligan mo ang imo nga mga tao. Kaina nga pagsalig, ginabalik man sa ila sang ila nga mga kliyente. Dik balingwa, gisaligan niya iyang mga riders. In return, gitagaan man siya nila sang di kalidad nga obra. Do isa na sa mga importante, no, comes the Valentine's Day. Ang security mo or seguridad mo nga ma-deliver ang in-order mo karon nga mga bulak. Damo na reklamo pero may hindi ma-deliver ang bulak, isa na nakilala ta. Kagabi itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse nga eksakto mga impormasyon. Magapadayon kami nga magapangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.